Sa number 4 negosyante nga isa man ka contractor patay sa pagpaniro sa Bacolod City kainas ang aga. Magabukas kuntani ang negosyante sa iya hardware sa may Bonifacio Street sa kilid sa Bacolod Central Market sang siyang gintiro sang gunman pasado las 7 kainas ang aga. Nag-agom sang igo sang bala sa likod sang iya ulo ang 52 anyos nga biktima nga ginkilala kay Romy Lee tag-iya sang Bacolod Republic Hardware Incorporated. Kag sa impormasyon nga kuha sang PNP, isa man siya ka contractor. Ginhingagaw pa dalagan sa mga tao ang salakyan agud makuha kuntani ang plate number apang wala sang plaka ang getaway vehicle nga isa ka SUV. Suno kay Police Captain Francis Depasukat, hepe sa Bacolod Station 1, gindala ang biktima sa Riverside Medical Center apang ini ang ginbawian sang kabuhi. Nag-request na sang CCTV footages ang kapulisan sa mga katupad nga establishmento apang suno kay Depasukat kalabanan ang guba o kung wala gid sang na-install nga CCTV. Apang sa inisyal nga investigasyon, nakasuksok sang kalo kag jacket ang mga suspect nga posible madugay na nga nagabantay sa rota sang negosyante. Mga masobra isa na kadekada ang negosyo sang biktima nga isa ka contractor supplier suno sa pulis. Ginsiling pa ni Depasukat nga nagatalikod sa gunman ang biktima sang siya ang gintiro. Sili ay kaduhan na nga contractor nga gintiro sa Negros humalin Agosto. Duha ka mga lupok ang nabatian sa mga nakasaksi antes na tumba ang biktima. Mga babae yan, nag-a-assist pa to yan sa mama. Si Way ko yung kachita sang kung anong nagkalatsabo doon. Basta nakita ko lang paglupok, nagbalikid lang ko, mo nakita ko. Tapos, duwa ka lupok, pagtumba, nakita ko din ang tao nga tiro. Ginbalikid, ya pa mo. Pero Way ko nakita yung itsura, kung ano itsura yan. Pero ba, yung nag-short siya, nakabulit? Ang short niya lang nakita ko, naka-blue. Naka-blue, naka-chinelas?